Mga balay sa Barangay Desamparados Haro na apektado sang rehabilitasyon sa merkado kag Dungon Creek gin-demolish na. Si Zen Kilatang Sasa nakatutok live sa Barangay Sambag Haro, Iloilo City. Zen. Kim, diri sa Barangay Sambag ang isa sa 3 ka relocation site nga ginhatag sang Iloilo City LGU sa mga apektado sang demolisyon sa Barangay Desamparados Haro. Isa-isang din pangguba sa mga miyembro sang Task Force ASISU ang 16 ka mga istruktura sa Barangay Desamparados Haro kaina sang aga. Ang mga ini ang apektado sa Green Project sang Iloilo City Government. Kutob sa hindi masarangan sang demolition team, gingamitan pa sang backhoe. Wala naman sang may nahimo ang mga residente, gani ginpangkuha na lang ang mga gamit nga ila panapuslan. Ang iban sa pumuluyo, ginpanghalin ang mga gamit sa daan nga merkado, bangod kun sa covered gym, mas magutok kag nagakabasa sila sang ulan sa tion nga maglain ng tiyempo. Hindi pa sila makasaylo sa relocation site, bangod wala pa naumpisahan tukod ang ilabalay. Tingala, hindi ka tigulpi, manong katudayon. Ang ulan, iikunan mong ulan sa init, oh. Wala naman mo, sunod na lang kami manong magmabi. Naglabot sa masobra 40 ka mga pamilya ang apektado sang demolisyon. Suno sa barangay official, naghinyo sila kuntani sang duga nga 2 ka bulan nga plaso. Iniagod hatagan sang tion ng mga residente nga makapatindog sang balay sa ginhatag nga relocation site. Mintas tanto nga hindi sa kapatindog sang balay nila, amulan na yung ilan na yung tiniran lang. Kami nga mga barangay council, nga kasubo kami tani, kaya tanis ng tanis na pa kami sa Disyembre, di para nga at least nilang lugar na gintinira nilang at least lang nagkalataw. Wala naman sa may nagpamalabag sa demolisyon na bangod madugay na sila nga ginpahibalo angot sa proyekto sang syudad. Ang bilin sa ato na mayor, ang tanan nga assistance, i-extend gid naton sa ila, like buligan naton sila maghalin sa ila mga gamit, magakwat sang ila mga gamit, kag mag-secure sang ila mga gamit while naga-transfer sila sang ila nga mga gamit sa ila nga relocations. Nahibaloan nga ginhatagan ng mga apektado nga pumuluyo sang 10,000 pesos nga financial assistance. Apang hindi naman bastante suno sa ila nga makapatindog sang bago nga balay. Hinyo nila nga kuntani madugangan pa ang bulig pinansyal. Kim, suno sa Task Force ASISU magapadayon ang ila demolisyon sa Desamparados tubtub nga matapos nga maguba ang tanan nga mga nabilin nga struktura. Kim? Madamog nga salamat, Zen Kilatang Sasa.